Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:05. Maying gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon diri sa Bacolod, Negros Occidental, kag Bugosman nga Pilipinas, mga kaaksyon. Maulano na nga aton sining nga palibot diri sa Bacolod kag Negros Occidental sining nga hapon pero digid man tuman tulot talit ya. Medyo pabulubugnaw-bugnaw ka jutay sa aton sining nga palibot ti Mayo man. Pero mo na no, alerto lang kita sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasubaan kag Kabakisan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:06 na. Before kita umpisa formally sa aton sining nga pagpangalagad, of course, karagabi nagapangayo kita sa giya, no? Bulig kag pagbantay sa aton sining nga mga kauturan nga naga-monitor subong sa bugos nga katawhan sining kalibutan. Sa aton mahal nga Ginoo, nagapangamuyo kita gihapon ngining COVID-19 madula na. Bantayan ang mga frontliners kag paayuhon ang nagpositive sining COVID-19 pagi sa mga kamot kag pagpalangga sa aton sining nga mahal nga Ginoo, mga kaaksyon. Subong adlaw rin na kita sa Sabado, Hulyo 25 na kita, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining nga Facebook page. Pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Kag sa aton sining nga mga viewers subong, kanto lang mo dira sa comment section kag ibili ng inyong mensahe while naga-monitor kay basahon ta na karon dugay sa malambutan gid lamang ang indi pasensya gid. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. On board na Tub-Tublas 9 ang takda sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina gumba nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod, mga kaaksyon. Pero dali gid lang, mga kaaksyon, na may ara lang ko gusto ipabalo sa inyo subong nga gabi. And ako mismo nag-congratulates gid Action Oliver, Action JM sa Aksyon Radio Bacolod sa mga awards nga nabaton sang Aksyon Radio Bacolod, mga kaaksyon. Tumalagsahon ini nga mga awards nga nabaton sa aton subong. May ara sang pila ka mga programa
reporter kag anchorman sa Aksyon Radio Bacolod ang nominado iya, no? Sa ginatawag iya nga Gandingan Awards karon nga tuig mga ka-aksyon. Naligid lang ha, kay ang Aksyon Radio Bacolod lang yun sa Negros Occidental ang nakitaan ko di Gandingan Awards, isa ini ka National Awards giving body nga nagahatag sang pasidungog sa mga media networks kag media personalities mga ka-aksyon. May epektibo nga kontribusyon sa pagpalapnag sang kamaturan, maayong balita, balanse kag mga balita nga dapat maedukar kag makahatag sang matudtod nga impormasyon sa komunidad. Action Firing Line. Ang Aksyon Radio Bacolod mga ka-aksyon nominado kita, no? Ari ho ang mga nominado kita unahon ko bi sa babaw diri, no? Nominees mga ka-aksyon or nominee diring Aksyon Radio sa most development-oriented nga AM program sa bug-os nga Pilipinas. Hindi niya basta-basta, no? Ang Aksyon Radio, duhagid lamang sila ka radio station. So isa dira ang Aksyon Radio sa nagluntad nga encounter bala sa Moises Padilla, kung madumduman ninyo, nga ang nag-report dito nga nagkadto amo si Action Art Tayhupon ang aton sining research team. So isa ang Action Radio sining pinaka or most development-oriented nga AM program sa bugos nga Pilipinas. Ang iya sini kay enkwentro diri amo ang RP1, no? 1 or 10 17 Lucena. Pangangalaga sa mga lolo at lola. DWLC Radio Pilipinas Lucena. Imagine mo na, amo ning na-enkwentro sa sining reporting with Action Art Tayhupon. Nominado kita, bao salamat gid, ano? Mayo gid. Ano pa ganun isa nga nominado ang Aksyon Radio Bacolod? Most development-oriented radio program, no? Ang Gandingan Award mga ka-aksyon 2020, ika-14 ni nga UPLB Iskot Iskas Multimedia Awards sa bugos nga Pilipinas. Ang ginabasa ko subong ang most development-oriented radio plug na naman sa DN Action Oliver sa kadamo-damo sang radio stations sa bugos nga Pilipinas. Isa ang Action Radio sa nadala Action Olivero. Nominado, Action Radio ang LGBT, produktibong miyembro ng lipunan, DYEZ Action Radio Bacolod. Ang enkwentro niya diri, amo man tong gin-mention ko kay na nga RP1 nga uplan bantay kakas. Partito bala sa pagkakas sa mga illegal structures sa blasang ligat. Kag ang isa naton nga enkwentro diri, kululbaan ni Action Oliveria ho, the DZWB iya 594 kHz Super Radio didto iya sa Metro Manila. Ining eleksyon 2019 infomercial DZWB. O imagine mo na enkwentro ta, nominado kita Action Oliver. Ano pa ginang iban diribaw ari gido? Pwerte gid niyo, nominado Best AM Radio Program host Action Olivera. Isa ang Action Radio Bacolod Japon. Ang Action Radio diri sa aton wala sang liwan, amo ang amon sining news director, no? Action Rex Kantong, mga ka-aksyon. Action Firing Line. Palakpakan tanong. Ano nga programa ng Action Rex Kantong, Seniors Direct, amo ning aksyon, balita, banat, bulig sa udto ang nominado. Ana enkwentro niya diri, daligid lang si Dick Quasay Santos, o kon luto yung magparihong pilyido nila, Cantos, Rex Kantong, ato niya Cantos, yan. Yan isang pulso publiko. DWRLC naman niya.
DWL Cinema niya, Radyo Pilipinas, Lucena, Gyapon. Okay. Pero, ang pinakabakod pag diri nga enkwentro ni Action Rex kantong Action Olivera, may kung sino? Saksi sa Double B. Bertino, Mike Enriquez, iya. Imagine mo na may enkwentro mo ni mga tao, iya. Action Firing Line. Nominado si Action Rex kantong. Now, ano pagid ay sa Action Radio? Ari pagid. Mga nominees, mga action duha ini. Ang UP ini nga Combrod Sox Choice for Gandingan ng Katarungan. Action Radio Bacolod ara gyapon. Ang enkwentro ya diri ang DZUP 1602. Kasali ka. Feeling ko lang guro kuan ini no. Ni maybe siguro gyapon. So ara man ang Action Radio Bacolod mga action. Ano pa gid ang iban diri, no? So far do muna ano? Do 4, 1, 2, 3, 4, 5 tanan. Yes, ang Action Radio Bacolod. So congratulations no? Sa Action Radio Bacolod mga ka-action. So sini yang mga awards, although nga nominado pa lang kami sina diri, pero wala ka nang hahanapin pa. Action Firing Line. May imagine mo sa puwerte sa pagkadamo nga mga radio stations nga nagapartisipar sini, 5 diri sa aton programa, host, reporting kag mga development programs ang nadala ang Action Radio Bacolod mga ka-action. Una sa balita, una sa aksyon. Ina nga mga pagdala sa amon bilang nominado sining Gandingan Awards 2020 mga ka-action. Matawag naton kung wala kamo nga naga-monitor, nagapamati kag labi na gid sa live namon kag sa mga nagapamati sa radyo subong. Do ka kapoy manguro Action Oliver, Action James ang ihambal di nga way sa mga pamati no. Namlang gambal kini subong imo nga Magic Aida, 2 bilog, 5. Mamuna utdon mo na lang nagurong imo. Action Firing Line. But because nga ara kamo dira makita namon sinong nga talalanaw, sinong nga pamati sa Action Radio, lipay na kami sina gaganahan kami niya mag-serbisyo sa inyo mga ka-action. Action Firing Line. Kag ang may drama pagigali, I'm sorry. First time kami nga nag-intra o nag-participar ni Action Radio. May drama pagigali no, ay ko di masiplatan. I-check ko ding drama abi, no? May drama kami ding nadalay, no? Dali gid lang. Isa-isahon ko ni ki dali gid lang ha, ari na. Ang This Is My Life. Nominado man bilang most development-oriented radio drama ang This Is My Life ato balang Mama sa Diin Ka. Nan, amo to dalasa man ni siya. Hindi man nagaling naton mabangbang ang drama department kay ting mga dramatista naton da. Mga legend na Action Oliver no. Action Firing Line. Kung ako palang tao, mga Golden Dove Awardees na sila dapat, no? Hindi lang sa edad, no? Sa abilidad. Action Firing Line. And special thanks, ginaton, of course, kay Action John, Lord John Diaz. Siya rin na nag-maniho sa mga interest, Action Oliver. Hindi man basta-basta kapoy man eh. Sang palitik mo na ko nung himuon mo dra. Kag nag-contribute sinitanan-tanan, congratulations. Family Action Radio Bacolod, congratulations sa itong tanan-tanan. Congratulations sa mga nagapamati para ni sa inyo tanan-tanan. Action Brian Borden. Action Firing Line. Mag-amunib lang kakabaton mo nga mga istorya everyday abi no. Bisan di pagani mag-amunib nga sitwasyon subong gaganahan kagid man mag-duty pagid Action Oliver no. Ganahan ka mangita balita, ganahan ka magpolitik sa utok mo, ganahan ka maghatag balita sa tanan-tanan na lang bla. Sa tawo, nabo na bla. Di ka rin magtulog sa paminsar bla nga makabaton kaya sang award. Why isang technical department award yan? Action Firing Line. Kung ako ya Action Oliveria, hindi ya kay nagaano ko sa imo, panamay nami signal, daloon ta kamo sa award Action Oliveria. Action Firing Line. Dili na sa ato niya, may cooler ka be, may interviewon ka, bisa mag-on-air ya ang quality sang voice ang anchor nagapabilin. Kabalo ka na Action Oliveria. Abot ginaano nyo na pagtimpla man, di ko tudloy man da kita be.
Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Wala sang changes, Action Oliver, no? Kung may cooler ka, mag-report ang reporter, ang hambal sang anchorman kag reporter, pareho lang daw ay gibla may magbag, may gabagrong, way sa may gahangin. Kung isa may ara na kung pigaw nagigurong signal ti isa may buyog lang nga gahagyo. Aksyon Firing Line. Pero ang amon diri subong salamat gid sa inyo. Ako mismo nagapasalamat tonight sa siri nga mga nabato namon nga mga maing balita siri nga gawi diri sa Action Radio Bacolod Back Action. Padayon lang sa pagmonitor kay padayunon manamon ang serbisyong publiko. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Last City, 18 Action Radio, Philippine Standard Time. Pero ari mga balita sa lokal mga aksyon nga dapat naton bantayan sa mga gabi, ari kay ngaman, check naton karon ang Riverside Medical Center pagiya kay Vice Mayor Elced Familiaran ang chairman sang Interagency Task Force kung kumusta na gid balang status sa siring hospital. Kay may personnel nga nagdugang dira nga nagpalasitibo sa Riverside Medical Center mga kaksyon. Ano bang status sila siri matinion? Siriman mga kaaksyon nga adlaw ang Provincial Hospital, ang emergency room nila may temporaryo nga closure. May ara sa isa ka doktor nga may ara sang sintoma nga nakit-an siya siring nga kagalingon siring COVID-19. Action Firing Line. Ano din nga sitwasyon na ni mga hospital ta subong daw may ara niya sa may nagapalasitib mo. Check taman karon kung anong kaundan sa Bacolod City Water District nga Union mga kaaksyon nagpatigayon sang press conference nga hapon. Iri may angot, siringgin pirmahan niya kontrata sang Basiwa kag Prime Water. Daway kuno gid ulikid sa mga board of directors da kag mga officers da sang Basiwa ang union kuno nga ginaayo nila da. Tapos ang union gintawag nilang gobyernos Bacolod nga bulag kag bungola nga daway lang gidyak balo sa katabo subong. Action Firing Line. Maki-update kita karon dugay-dugay kung anong investigation sang kapulisan sa nagluntan nga pagpangluthang kagabi. Sining mag-utod iya nga lunsay mga babayi, patay ni sila nga duwa gido. Action Firing Line. Sa barangay Takuling sa Doña Juliana kagabi, ang suspect nga naglaslas man sa kagalingon niya, padayon nga ginabulong sa ospital. Pero ang initial nga investigation diri, puwerte nga luyag sang suspect sa babayi, Action Oliver. May problema ini. Tigin patay ang duha, siya mismo ginlaslas sa man kagalingon niya. Action Firing Line. And ang iban nga balita, may ara kuno sang mga illegal structures na naman sa area sang Silay, mga kaksyon. Nga daw ginserbihan naman sa notisya ho, para ini sila pa tato naman da. Action Firing Line. Hindi tabagabusuhan ang aton siling environment kay nang tawag lang katabo sa aton subong palibot to, hindi man sindihan ang aton siling estado sa aton siling kalibutan. Action Brian Borden. Action Firing Line. Balikan ta na karon mga aksyon ng mga detalye sining mga balita. Pero dali gid lang kaysa national nga balita mga aksyon ng Department of Education nagpabalo nga as of today may ara sang 22,092,345 na ka mga nagpa-enroll. Ang publiko diri ara sa 20,757,443. Kag ang private naman diri 1,304,49 ang nagpa-enroll. Ang target diri makaksyon sang DepEd 80% nga makapa-enroll sa sining pagbukas sang klase sa August 24. Pero ara na sila subong sa 79.49% at ilapit-lapit naman lang. Pwede ka mo gyapon makapa-enroll da bisan way pa nakapa-enroll ang iban. Ang update naman sa barrier mga kaksyon, according iya sa DILG, kung may ara sang na-aksidente nga motorsiklo nga na may barrier na, kag ang ginabasol diri sa mapag-viral sining litrato among barrier. Ang basan DILG sa laabi nga materials binakal nila mo kaginbutang sa motorsiklo nila. Ha, Action JM, hindi kagin magmato-mato da bakal kaya sa ilang materials. Action Firing Line. Abot na kamo ni Rocket Noy. Action Firing Line. Anong labot yung sa mga materials kay gatungtong man niya sa motor? Anong labot? Way man niya ang barrier way man niya gatuko da sa tinidor mo? Way man niya Action Oliver ga shock da sa motor mo? Way man niya gani ga volt da sa may tawag sana? Ano tawag siniman? Way man basta way ginilabot-labot Gatin ara ga ungot lani sa babaw sang motorsiklo mo pasibangdan mo pang
ang materials ang kwan. Nato niya, naghatag ini isang sagabal sa mga nag-angkas kag nag-drive sa motorsiklo. Action firing line. Hindi matagid sigurado kay mo giding rason abi sa aksidente, pero amo ning gina-viral di subong sa Facebook, social media. Kag ang balsan DILG sala ang material sabi bakal nila mo. So way pa man ko kabaton report nga may aksidente iya sa maayo kag gusto nga disenyo didto sa Bohol. Ang balsan DILG. At sige padayunan nyo. Action Brian Morden. Action firing line. Magbakal ka mo nga isang barrier nyo, pangitaan nyo kay kung din ginabaligya ha, hindi ka mo magpa-wielding na sa inyo da. Action firing line. Samtama ka-aksyon sa iban nga balita, ang OFWs nato nga nag-negative, ari good news, maniara sa 45,000 di mayo gid, no? Nagpululi na ng iban diri sa aton mo, no? 31.4 billion pesos ang preparar kag panagtag sa ikaduwa nga tranche ning nasambit iyang COVID-19. I mean ining SAP rather sang pungsod Pilipinas mga kaksyon. Mga 5,500,000 o 5,385 families ang nakabaton sini. Tag ang kwan subong ang COVID-19 sa Pilipinas, ang confirmed case mga kaksyon 78,412 kag ang naka-recover diri ara na sa 25,752, ang patay 1,897. Action firing line. Sa bugos nga Pilipinas o kon kalibutan, ang positive nga kaksyon ara na sa 15,964,709. Ang naka-recover diri ara sa 9,759,618. Pero ang patay ari masubuo kay 643,170 pagkasakit. Action Brian Morden. Action firing line. La City 25 Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lining sa local block kay sining inadlaw mga kaksyon. Nagwa ining report nga may paribag-o yang paribag-o nga mga nagpositive sa isa ka hospital diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Kung pila ini kabilog, may numero ako diri, no? Kag kung pila na gid kabilog bala ang positive nga mga personnel, kag ang admitted dira nga nagpositive man sa nasambit nga hospital, hambalon na lang naton Riverside Medical Center. Anong balang estado nila sa sinimat niyon, no? Kay karon sa Bacolod daan niya sa pagkadamo na sanggin pang lockdown diri sa aton, no? May ara sang may gin lockdown na gani sa area lantawan ko din gin lockdown diri sa Bacolod. May ara sang gin isa ka balay nga gin lockdown dira sa may Paghidait, Barangay 29. Update ni siya. Ang bugos nga purok sang Seaside sa Barangay Tangob may 3 dira ka positive. Bugos man nga purok sang Mahimulaton, Barangay Banago, may ara sang 13 ya ka positive dira subong. Dira nga lugar. May 5 ka puloy-an sa Riverside, Banago, no? Nga gin lockdown man ni sila. Kag may ara man sang 30 ka mga puloy-an sa Masanag 1, Barangay 26, nga gin lockdown man ini sila. Amo ning mga lugar subong diri sa Bacolod nga pinang lockdown ini, no? So plus pagid nga ang hospital may masobra 20 taran ka mga positibo sining COVID-19. Pero i-check tani, iklaro tani with Vice Mayor Elcid Familiaran para ma-short tani pila ka personnel sa hospital ang positive, pila ka bilog ang admitted na dira sa ila nga pasyente man sining COVID-19. Ang probinsya sang Cebu subong Action Oliver halin sa ECQ nag-amat-amat sila downgrade na. Tikita diri daw nag-amat-amat, upgrade ang aton nga positive. Daw nagdamo ang numero. Ang Cebu nagtahaw na, hindi kita gusto nga basi kita diri umusbong bala kag sumunod sa Cebu nagligad to palayo lang. That's why nga tiya muna. Every night nagamunog kita sa inyo nga dapat nga ipatuman gyapon naton ang face mask naton, ang aton social and physical distancing basi nagalalipat na kamuda. Kag ang proper nga hand washing mga kaksyon, ano? Kung nara ka mo sa madamo nga lugar, hindi gid magkalipat man magbalon sang alcohol. Hindi ko may mga information kita na baton sa mga malls nga may alcohol man tuod, pero daw may halo tubig. Action firing line. Ay tikaw iwa ay pila do
kadako sa negosyo nyo, tapos do katihik o alcohol, doon di ka mo magpiswitch tao, ya. So dapat bululigay kita subong, no? Kay para at least makwanta rin si COVID-19, no? So, diri sa Negros Occidental, may ara man sa mga lugar, mga kaksyon, nga damo ang nagpositive, no? Galing kay ini ang kalabanan ara sa quarantine facility, no? Ara sa quarantine facility, mga LSIs, ang sa Bacolod, subong gidya kiti makabig na to niyang lokal na giniya community yang pag-spread sining nisambit nga si COVID-19. So, ano bala ang sistema, no? Ma-commercial lang ko for a while. Ara na si Vice. Ara na? Okay, sige. Ara sa Vice aton nga linya. Ara na gali siya wa. Online sa firing line. Are na sa aton nga linya, the good Vice Mayor sang Bacolod kag Chairman sang Interagency Task Force sa Baron Tia Tiempo via Vice Mayor Elson Familiaran. Sir, good evening. Yes, good evening. Action Buhay, may kapigit sa aton sa Salamat. Welcome to this Action Radio Bacolod. Vice, mangonsiho lang kami. Pilagid kabilog ang personnel sang Riverside Medical Center nga nag-positive kag pilang admitted sa ila, pila tanan-tanan ang makabig na ton nga positive sa sinang hospital, Vice? Well, I think man sa report nila, 16, I think, Lamosan, but siyang admitted, not so sure kung 26 or 27. 16 ang personnel, ang admitted, mga pila, Vice, mga 11? No, 27. 27, si Pirate ginagaliya, no? Ano, I think ko, tanan-tanan na nada. Tanan-tanan. Ano pa mo? PUMs. Di ba? But ang confirmed, I think, man sa report nila, though 16, and that gamay pagit sila ginpadala nga 64 nga swap. Okay, mga swab niya. Sa Juan, sa Iloilo. So, pila, hindi na ito ma-determinar kung pila gid ang positive nga personnel, Vice, no? Sa Riverside? Personnel alone? Hindi ko ka-quantit siyang correct nga figures, but ako na siyang sitwasyon. So, anong status subong liwat nga adlaw ang Riverside, Vice? Nagapabilin siya nga... Well, I think you can temporarily close sila OR. I'm not so sure kung ang ER nila nag-operate pa. So sa mo siling nga status subong sang Riverside, Vice, may aside from Riverside nga mo na yung status na subong, may mga positive kita locally sa Banago, Tangob, kag iban pa nga mga barangay diri sa aton. Ano ang pila ka mga recommendations kag sitwasyon subong sa Bacolod sa idalom sang IETF, Vice? Well, honestly, Action Drive, hindi namin ang atong sitwasyon. Uy. Ng siyudad ka. I think we need prayer siguro. And, iwisan pa na ng Action Drive ang kapamati. Yes. Mangin responsable na kita para ilahin sitwasyon Action Drive. So, hindi mo palawin siguro lapot ng tomorrow ang results. But hindi ginamit. Medyo hindi honestly daw, personally daw, kulbaan ko. Hi. Doon nagtaho-taho to subong din umusbong kita balik sa amo sa nga sitwasyon, ano? So makabing nagin man naton gali Vice nga may ining natabo sa Banago dira do 13 ginada sila sa imo manihalin kagapon nagad nga adlaw akon kahapon sa Tangob may 3 kita ini tanan mga taga Bacolod non ni hindi man ni sila A4 hindi man LSI. So nagapatimaan nga dapat magdugang halong na kita subong kay di ginato mapakta na gid sitwasyon ta Vice, ano? Yes, ang termination natin mga medical doctors ni super spreader. Grabe, no? And ini si ilang empleyado sa city super spreader man siya.
Grabe ka isong nga virus, no? Utod ya kag iloy niya na dalalahig sining halin sa syudad mismo nga positive. Yes, Action Bray. Oh. Ang pinakadamo gid sa buong vice amo ning sa Banago gyapon sa Mahimulato no tong Panday no. Do 13 gininalatnan niya na di. As of now, as kuwanabe ng report, kaya mo na siya. At ano raton kasi Dr. Grace tomorrow. Okay. Oo. Oh. Docs, I mean, Vice ang nagligad to, may mga private doctors kita, no, nga nagpadala sulat sa gobyerno naton na binagidra sa inyo, diri sa Negros. Nagayo sila nga kung pwede, may pila ka weeks abi nga daw mag-control na to ng sitwasyon diri. May ara na to sabat sa to, Vice. Well, pagkulang din tapos ang amon nga virtual conference Aha. sa mga doctors to po sa kay DRT, CDRM, Considor Tobero, Aha. Dr. Grace, and Dr. Rodrigaso, Attorney Quansing, ang ila mga suggestion to small take ka. But then, kung kita independent, kita siya direktiba siyang national IATF. So, although ideally namin itong ilang mga recommendation, Yes. galing kay ego lang ang ekonomiya ta. But solution kasi konta yan. We have to follow siyang national directive. So, anon ka? Pantawon ka. Aha. So meaning sining maabot nga Hulyo 31 balantayan ini Vice kay syempre ining reports naton diri sa Bacolod mga records naton malabot giman ni sa National IATF. May mga dapat kita bantayan sini kung anong status ta next month? Yes, and that lantaw po hindi namin ang sitwasyon. Ang lantaw po hindi na ma-maintain for ma-retain ang MGC. Oo. Portino. Pero sa imo nga Endra Vice bilang chairman kag sa mga kaupod nimo dira nga mga opisyal sa idalom sang ITF kag the government of Bacolod, ano mga plans sa subong Vice? May ara gid man kamo plano despite kita naga-rely kita sa National ITF diriya sa ato anong mga plans nato next month abi Vice? Bangod sining sitwasyon na subong. Well, si Mayor kapag siyang executive order sa APOR, may Okay. news pagkit may ari kita diri APOR nga nag-abot na sa 20, may apat na nagpa-September diri. Ato kin pangwa to sila kay Gilagaw. Grabe. Tiyan mo nang lain ganyan na no ni Slema, no? Iya ini siyang telecom naman. Si APOR action by mo. Yes. Diri lang gid ni. Pag-abot nila, swap sila siyang province, kuha na sila. Sorry na mayayaw naman po. Okay. Positive action by pinang keyboard to siyang aton di ara rin mo kung panguha. Ara Gilagaw sa mall. Ay, sus ko. Iyo dito, Tokyo. Hindi mo. Hindi mo sala ang sorry to say action by sala ang protocol ng kinimo siyang aton gobyerno sa APOR. Correct na. And I think siyang APOR na mo ng corporate Kaya na siyang pag-spread yung virus. na-control tang OFW, na-control tang LSI, pero ang A4 na to, na A4 niway na to, makontrol Vice. Amo ni problema gid. Correct kaya do. Di tayo tasakto kaya apat sila mo. At 4, hindi at 3, hindi at 5. Aha. Di ni sila nga mga barangay Vice, baunano man nga sitwasyon aton man. Hindi halin sila sa Manila eh. Manila sila Kaya halin. mga technician sila mo. Technician. Isa sa iya sang telecom nga telecom. Telecom, communication. Oo. Wow. Subong na secure na sila Vice, no? Apat sila. Nagkuha na din sila. Nagkuha na sila siyang ila di on anong gawin ng staff house. Damo ni sila. Actually, it's good na na-swap siyang province. And ang apat na positive para gin pangita at gin pangwa. Bo na ano man iman. Pertino. Anyways, sige dira lang tanay asta amo ning isa pagid ka banyo subong diri sa ato na syudad sa Bacolod. Apat man lang ni sila Vice, no? So ti amo na naglagaw sa mall. Ti kon mag-telecommunication ni sila kuaning kadto sa mga lugar kun dinhi sila panakon-takon sa mga lines nila Vice na mo sina. Well, as I understand, in reduce in green ras ka pangkala. Bo ti Bilog Negros. Ulit sila din. Ito pa na po nang hindi namin action ba yan?
Sige. Ligid namin. So anong aton advice liwat advice sa Bacolod kag Negros na lang may gaalalabot kili sa aton di nga kulang gid sa pagkontrol ni sa ila, vice? Well, ang ako advice siguro pangamuyo ta. And lain sitwasyon action by. Oo. Wala po tapos ang mga reports na halin sa aton seso or sa kay Doktora Grace pangamuyo ta. Yes. Kag pangabayon taliwat na nagalalabot sa aton dia. Kontrol anay libot liwat. Tamo mala ng aton kay di man na naton mabantayan tanan sa opisyal tasla. Sa kadamuon sa ila. Correct action by kasi ang sa mga inip lang ang mga multinational. Sani kung pwede mo lang kamukakwa iya siyang diri. Nan. Kaya ito talaga sigurado di man. Gani may kabalo man. Mga engineers damo, man engineers. Technicians damo, man technicians. Oo, ginlisgot ang aton labors, ginlisgot ang kabuhi siyang aton kauturan. Baylo siya profit ng aton kabuhi. Magain. Oh. But in return, di man kagyapon kay why man patunay na. Kag ang inyo to blagin ang ginpakapuya nyo to sang pinaka sugod gid suwong balda. Why ito action by? Balda. Waste of time, effort, money. Lakit. Tanan-tanan ubos gid to, way gid mapuslan. Sige. Vice, ma-update kami sa imo time to time regarding sini. At least ma-inform tang Bacolod kag Negrosanon. Salamat, Vice. Good evening. Mabuhay ka, sir. Yes, thank you, good. Halong. Yes, Vice. Thank you, Vice. Action Firing Line. Si Vice Mayor Erced Familiaran, sila na nagamonitor sang sitwasyon sining COVID-19, no? Being a chairman, tikwani inang balaan niya tanan-tanan giniusgi Osdris Bacolod kag Negros Occidental. Tikon pa balontang chairman ta hindi manami ang sitwasyon subong sang Bacolod. Bacolod lang ni-mention ko diya. Kaya grabe, damo nagiman positive di mo, no? Plus pagid nga may apor nga nag-abot halin iya sa Metro Manila, hindi Bacolod nun, hindi Negrosanon, gatrabaho sa telecommunications, panakod linyabla, mga telepono, Globe Smart, tanan-tanan. Taga Manila, Action Oliver, nagtuyok-tuyok na sa Bacolod kag Negros. Action Firing Line. Sila nga apat positive iyo. Timakon mo na, why na monitor? So kagabi na nga monitor ka mo da, panahago ka mo na, inugay ka mo kalibot. Action! Report! Talagid lang kay bisan anon taning COVID-19 patrol nato may plus report gid sa reaction. John, good evening. Action Bray, makapit ngayon nga patay ang isa ka lalaki sa shooting incident kanaguntad sa nigila mga gabi diri sa area sa Purok BM, Barangay Takuling, Mansagyapon, sa Lansang Bacolod. Kung kagabi sa area sa Purok Gonzaga, Exxon, siling kagabi diri naman sa area sa Purok BM, Action Bray. Ini along lapit na sa may circumference road, malapit sa may Bangga Cove. Ining lalaki, nag-uuba sa sang iyabayo sa babayo, may suksok ni pants action ba kung dilargo nga maong kagyari ini siya sa tubang sang isa naman katsanggi nagahigda ang YTL dito nagatubang sa Tiangge action bray no and then ulunhan arad ang isa ka tricycle ang inisang information naton diri nga baton nga una kuno may nagluntad nga ininom abi no upod ining biktima ang tiruhan inali na lang nga may nagluntad nga commotion ang mga suspetsado nga pa matumod sa gyapon hindi pa man nato ma-declare kung sino nagkuha sang una kuno mga binangon nagbinuha and then may armas luthang inali nga ginluthang ining person action bray kun ako makitaan ulo na naman ang igo galapta ang dugo pasensya sa tumakakson diri sa may dalan action bray no hindi pa bala ko sinong lalaki hindi pero check nato na sa mga pulis sa mga pinaka pumulo des palibot nakot lang ko no nakakita kayo na wala si ma'am to niyo isa okay may pamangkolitan si Action Black dos sila na kayo na doon nakakita sa area pero hindi sa mga tagsang statement pero yun sila muna ang natabo na nag-inom-inom kagluntad ang komosyon tapos nag-sarmas lutang Action Black kung nagluntad ining shooting incident karon ng gabi
Kaya ko magsala, nagabot na diri sa area ining katapos sa scene of crime operatives or SOCO nga magapatigayon sa investigasyon. With regard sa tulid nga natabo kung ano gid ang istorya sining paano aksyon Brian naglabot sa punto nga giluthang gid ining isa ka lalaki. Why pa da pamilya action dyan? Ang pamilya di ara man sa sulod sang balay aksyon Brian. Okay. Kitang ko ganito ang Iloy, posible sining biktima. Ara sulod sang Tiangge, no? Actually bagulang naglabas listo pa naton bagulang nagsinyas nga hindi no sa total nito na sa nga kuan mismo sang statement man. Pero ang biktima kang suspetsado initially kilalahay lang man inis na ko tanan no o all of the night sa inom abi. Galing kay ang mga ngalan nga ginatag sa aton for verification pa kag ang police mismo sumbray ang makadeclare. Muna kay kabalo ka kagabi matubang tabo no naton nga gusto po na din police in terms of their investigation action Brian. So sa area dere arin man dere ang kapulisan sa police station number 2 I think si Sir Mabugat masagyapon ang ila naman nga investigador. And then si Police Captain Ebo Miniglia of course no arin this area. Arin na si Police Colonel Lieutenant Colonel Pasoy amo na isang SOCO action by no sila ang ma-initiate ang Max Medalom nga investigasyon sa nga nagpunta niya insidente. Mag-check tabi kasi may mga taga-Purok dere. Opisalis ng Purok. Ang tubang sa niya Tiangge bala na no? Basi pwede ta na mauli istorya. Yan kaya man ako problema sa lagi butang di sa police line. Hindi kita tabok pa even pangilihid bala para makapto sa lapit dere sa may action line sa may area mismo. Kasi niya doon nga shooting incident karon nga gabi. Check sa gabi kung sino pa ang mga ito makuhaan sa statement sa area. Pero kung din si... Okay. Ang Purok President ng Action Bray, ginapalitan natin, basta siya dari ang may information din. Nagpunta doon na President pero naman nga gabi. Na ayaw nila gano'n. Una pa pag nila. Okay. Siyempre ang okay, may even kita ginapagpagad pa diri kanay ka soko. Sige. May soko na? May soko na siyempre. So baka mas sa pag-abot na nila clearing na doon. Anyways, amo na ang susunod nga gabi. Sa lawat sinaya mo sila naginom-inom diri sila. May komosyon nga nagluntad. Nga nila nagkuhabi ang suspetado siyang armasutang kasi na pagito na labagan kainan ng national kainan ng mga gamit, mga matalong mga bagay at sunday kainan siya din kita na po niya sa lugar mismo nalutahan ining persona ang sunday nagasugod na subong markings the documentation ang katapos ang SOCO nakipman diri ang pag-photograph sa mga areas gid mismo diri sa may area iba ang talawat lalaki ini siya more or less mga 30 years old action by ang edad siya nga aris sa kilid dalan kung natatong tuling sa kung nagpasulod ka sa may DM diri kay sa circumference road Malabay duwa ni sa kalinya kaya mo na ang action sa may lugar mo action na Brian. Ano makakuha ba pinabili ang available sa lugar? Okay. May mga wala ding president, Purok President. Kasulod pa. Na anong takuling subong man? Sabay na. Anyways, dari sa palibot, hindi kita makatag sa statement Yan na, kung pangayuan sila naton ang ilang information, abi, mga ano ko no, asud-asud ko naman nilupok ko. Action drive, may kita katalibala ko, kung hindi kita magsala, kalibre 45, niguro nga empty shell. Sa uluhan, may lapit sining persona nga nalapangan action drive, no? Sining shooting incident nga nagwantag karon naman nga gabi. Anyway, we'll check later kung ano po yung update na makuha na to
gikan diri sa crime scene gid mismo so lakip man investigation sa nga police station number 6. Medyo limited pa kita standby ng sa tumak action. Any further development, i-update ko mo namon diri mismo sa lugar sa incidente nga nagbuntad action baray sa area sa Procbian, Barangay Takuling, Sirad, Sang Bacolod. Flash report gikan sa Katoro, tagibat sa Bacolod Action John Diaz. So nasabot na sa action sa Bacolod Action Radyo. Report! Puwerteng Barangay Takuling Subong, no? Kag police station number 6 kagabi duha patay lunsay mga babayi. Pag-utod pa subong nga gabi may linuthang naman, no? Patay naman mga kaksyon bonano nga sistema ini. Action firing line. Balikan ta ni Karando ga detalye sini pero pagbalik naton karon ta labuton ta, no? Si Action Eric Magbanwa maki-update kita kung ano gid bala ang rason sa pagpangluthang sining duha ka mag-utod kagabi. Daw may connection ini sa gugma. Action firing line. Grabing gugma, makaatay, makapatay, Action Oliver, no? Action firing line. Di tagid pigpadala 100% tagagalingon ta kung gugma paghambalan dapat binlan tagid ka galingon ta kay amo nga katabo ho galing kiti hindi mo mabal mapugnan ang balatsagon sa isa ka tawo kung nagagugma ikaw ti yara niya siya mo may kon kabalo kagid magkontrol. Action firing line. Di pinangluthang yung gano'n niyo karon ba pa explicar ta Action Eric Magbanwa kung nga naglabot gid niya sa punto amos ni Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi nag-monitor ang aton sila nga mga utod sila materiyon. Ano? Si Red Mankind, flash report sir ba, si may ara update sa shooting incident, subong lang nga oras, salamat, more power Action Radio. Okay, ara na sir. Ano? Manuel Martinez, nag-monitor man, nagtutok man si Teresita Oreta Kahuraw, salamat gid. Ano? And Franco Villanueva Osorio, I'm sorry. Si Madam Amy Esmeralda Dolido, salamat man. Si Hong Raon, good evening, Sombray, watching here sa Tanza, Cavite, salamat gid. Si Verly Faith Principe, Action Morden, good evening, pwede lang ko kaas kung may biyahe ang Wisam Iloilo Bacolod sa Buwas Yoy niya. Thank you, Guru. No? Ang biyahe padayon, ang sometimes galing pa sa Hero Jutay, no? Si Verly Faith Liwat, siya ganyan basa ko na. Raymond Legaspi Pineda, good evening, Action Bright, congrats Action Radio. Greet lang si Lola Linda, kag Mama Ramuna, kag sa pamilya Marinay, Legaspi Pineda, Gador, Santa Ana, Kambonga, Legaspino, salamat. Good listening, La Carlota, God bless and more power. Salamat dira sa inyo. Si Jocelyn Liboon Dispoho Araman, Loida Espanyola Untal, good evening, Action Brian. Ginatamyaw ko lang gali ang akon nga brother nga si Francisco Espanyola nga taga Hacienda Teresa Ibe Magalona. Nagatutok man si Matrion. Salamat gina, no? Si Ginelen Maranga. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami sa Barangay Sumag. Salamat gid. Reme Villamarzo. Ang mga Action Brian, inungo nga opisyo sa ilaw. Parte ni Guru sa barrier, no? Si Lord na Cabalis Iloria naman niya, or Ilyuran. Good evening, Action Brian. Watching live here sa Banago. God bless. Salamat. Jocelyn naman, okay, nabasa ko na kayo na. Okay, sige. Si Part 3 Miraflores, naman Andre Gusrob, no? Money Talk, Business Talk, barrier pa more para damo-damo magtugaplak before sila ulit mag-aksyon nga kakason ulit ang nagastos sang mga tao nga barriers kag wala gali effect. Daw maamogin. Si Jiren Marinay, great man gali Mama Ronela, Mama Rosini, Tito Randy, Mama Sally kag Papa Berto, salamat gid. Salamat madra sa inyo. Si Maria Ninfa Espiliogo, Action by, good evening. Abi listener mo ko, kada gabi, please greet me. Sige, salamat. Si Johelia Lane Kulets Araman. Okay. Si Nensme Harovilia. Hello, Action Brian, good evening. Si Franz Dooay, good evening, Action Brian. Tamyaw ko lang
si Mamat Duway kag Buday sang Barangay 17 sa Bacolod. Salamat sa pag-monitor. Maribel Cadalinia, may gabi Action Brian, monitor kami di Hacienda Agustina, Barangay Sag-ang, La Castillana. Great lang si Bokbok. Bok! May gabi na Bok. Si Ivaniza Ispuerta Gilyang, salamat man dira sa pag-monitor. Perly Sarahina Salonguero, congratulations Action Radio. Salamat. Roth Kuzawa, good evening Sir Brian, always monitor lang your program, your live broadcasting. Salamat. Virginia San Antonio Oplinda, good evening Sir Brian, monitor kami diri sa Celine Homes. Thank you gid no? Edwin Pineda, Bert Hiparusco Caraballo, may gabi da Action Brian, tamyaw ko lang Caraballo family sang Hacienda Haba o sa Haba Kando ni Negros Occidental. Sheila Comoda Mizono, good evening Sir Bry. Good evening man kay Vice Ilsed ko na. Edgar Hichanova, naga-monitor man sa Sinimat Tinian. Sige, balikan kong Iban Karona sa aton siring pangalagad ang inyo siring tamyaw, no? Banga ka-action. Sige, Action JM, balik lang takaran. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Madayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan Padayon Action Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded test? Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:02. May ginaendorso
Brian Morden, Action Firing Line. Sige. Well, gina-check na ito section na Eric Magbanwa. Mangonsiho lang kita sa tong kwan. Tawag na ito nining parte sa shooting incident kagabi mga kaksyon. Action Firing Line. Edgar Hichanova mayong gabi. Sheila Komoda Mizono naga-monitor man. Ronald Pasiricalde. No? Monitor lang kami. Action Brian. Greet lang da, kumpare Jonathan, happy birthday lang da sa Talisay City. Salamat gid kay pare Nilson Sanchez. Salamat gid sa pag-monitor. Bambi Padernal, good evening Action Bri, watching live. Hermelinda Holmes, Barangay Mansilingan. Si Mike Jan Seva, no? Naga-monitor man. Mayang gabi Action Bri, monitor gid kami subong diri sa Moises Padilla. Tanan, tap na netan ning virus makahalit pamati gid kami subong sa barangay. Sige. Okay lang, ano? Ara man naga-monitor si Ana Mandre Gusrob. May ara ganit dira hospital, sir, nga wala soap, wala hamon. Maskin man lang labada sa ilang toilet gani, alcohol paihan. Tindi dira ang hygiene sa hospital. Dapat sining gina-check sa DOH about sa hygiene of every building ko, no? Kay kalain bala batyagon nga tapos wala habon sa building sa munang okay. Sige pa kabay pa nga batian nila ni, no. If Smart Tadio Salcedo nagatutok man si Matrion and Chino Hinolos magampo kag maghalong na lang kita. Husto na. Palma Lao, dapat hindi ari mag-release ang gin quarantine kag wala sang result ang swab test. Tamo gyud man dapat himon. Police reports. Ma-update kita sa ning shooting incident kahapon o kon kagabi nga duhang patay mag-utod lonsay pa babay. Kag ginatudlo nga suspect nag-committer sang suicide. Action Eric, good evening. Operahan na sa Corasolok sa Monterrey Memorial Regional Hospital ining suspect nga nagluthang kagabi sang duha ka mga mag-utod nga sa diin ang ining ginoperahan sa Corasolok sa Monterrey Memorial Regional Hospital. Amo man ni ang suspect nga si Alvin Lanza nga may igo sang buno matapos nga iya ginbuno ang iya sini kaugalingon nga dughan aksyon na Brian. Now, ang pinaka-latest diri nga informasyon nato nga nakuha gikan sa kay Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa Station Number 6 nga crime of passion o kon may ara ginatawag nga pagpangimon kag sobra ini ang luyag sang sining suspect si Alvin Lanza na isa sa mga natiruhan niya nga amo ini si Ini Jane Dicara Action Brian nga mo ini ang driver sang Toyota Revo kag ginarantaw naton diri collateral damage lang ang magulang sini nga si Aimee Dicara Mahilom Maybana kaglon sa ini pumuloyo sang Purok Kabugwason Barangay Mansilingan siyudad sang Bacolod Action na Brian. So no sa kay Bonilla nga may ara paglalisay sa tunga ni Alvin Lanza kag ining si Ini Jane Dicara nga driver sang Toyota Revo nga sa ulihin na batian ang duha ka lupok kag dito nakitaan nga patay na ini si Ini Jane Dicara kag napatay man ini ang magulang sini sa sagwa na sa sarakyan nga si Aimee Dicara Action Brian. Sa papangsisa ni Bonilla nga may ari gali ini relasyon si Alvin Lanza kag Ini Jane Dicara kag luyag na magbulag posible ni Dicara sa kay Alvin Lanza matapos nga nakamonitor man ang ining suspect nga may ara naman panibag-o nga boyfriend ang ining si Ini Jane Dicara. Action Brian nga posible siling ni Police Captain Elmer Bonilla diri kang nag-trigger kon sa diin natabo ang hindi dapat patabo kagabi dira sa may Top Star Engineering Works Gonzaga Extension Barangay Takuling sining syudad sang Bacolod. Pamatian ta ang ato sini nga interview sa kay Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sang Police Station Number 6. Saliti subong ng mga kung-establish na ito ng motibo ni siyang patay siyang gawa ni kabiktima doon sa inis na mag-utod kung sa din mga residente ni sila tanan sa barangay Mansilingan. First nino ang isa maging sugat ng mga utod kaya na nagkatrabaho sa sinang kumbuyahan. So
pagabot niya dira, nag-aaraman ng lalaking karelasyon niya niya sa bali boyfriend niya mo. Galing lang kayo siguro nagka-diskurso ni sila sa naglaylay ko at may third party pala nga involved. So, ang suspect niya, sa pag-interview ito kanina, nakabakalan siya kung armas mo lang 45. So, dala niya kay confirm sa iyang mga pudila nga kita sa may armas. So, siyang nagka-realize sila na ng diskurso, nakita niya isang ibang empleyado dira. And then, siyang nagaluto ng empleyado dira isa sa dalumda kay Brad sa steer mo, nabatihan niya mo yung dua kalupo. So, nakita niya ni karon nga ining si Alvin, nagabit niya ang armas pakalto sa iyang direksyon. So, dumalagan na siya kang lumpat dito sa Juan, sa likod. Part naman niya, na-report yung station, sige na ang kanto kami dito. So, pag-abot naman, kita naman yung duwaya kabiktima. Para na patulog na sa wala na sa kabuhi. Kaya isa naman nara sa dalunsang salakyan na. Yung Alvinara dito sa likod, sa pick-up, sa may garahe. Kaya kuha siya mo yung Mikael po. Kinisunod na ako ng bilag na establishment daging pair. So, pagkita naman nga buhay pa rin sa kilason ng Estabon, nag-emergency tawag kami niya sa hotline para kami siya tagaan sa medical attention. So, mindala na dito. Pagkita sa continue kami investigation, establish naman nga ang natiro niya sa mga biktima mo ni si Alvin na Solerek. Sir, you mentioned kay na third party, Puchilingon, ano man, may papangimon siya na tabo? Amo na siya na itong tanongin mo, kaya mong pasyunin sa mong ilang ga-silos ni Alvin, niya may boyfriend niya isa si Aimee, no? Aha, so Puchilingon, sir, may relasyon si Aimee kag si Alvin? May ara sila na relasyon, tapos may isa pagigiyang karelasyon man isa natin natikita. Kaya tinusta niya, kaya kung tanawin mo sa mga empleyado dira, grabe nung uyag naman sa biktima. Okay, so antes si Sir Quintero ni may ara pa nga pag-diskurso, may ara pa nga paglalisay na po? So, nag-diskurso sila sa iyang Lubia, pag siya usok na mismo ito yung Lubia na kaya sa una-una daw, drama nagkatrabaho siya, hindi mo, talagang pahalin na sila kay supermidos nag-away sa natrabahuan nila, so nag-decide na yung tagiya na pahalin sila para at least hindi na apitado nila trabaho ba? Pero hindi siya Aimee, sir, na obra pa nagyapon balik sa kumboyahain? Buhay na siya, no? Nalay na yung maniyagi na trabahuan niya, pero si Alvin, kay kumo mekanik daw kung sa ako kaisa tapos tayo magiging pabalik naman sa itong kaliya na itong kaliyang matrabaho naman pero hindi yung isa kabiktima Ada way gini pabalik para way na lang bulat ang gamot. Aksyon na Brian po sa palayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Portino. Ang sa station number 6, Action Brian. Gugma. Gugma nga hindi mapungan. Sobra nga gugma, may dala pagpangimonti, nagkatos punto nga. Hindi tayo dapat patabo kakabiti. Amuni, anatabok sa Brian. Gintiro yang iya sining nubya. Worst, kaya ang magulang sa iya sining nubya, gintiro yati tuwagit ang patay. Action na Brian. Dinala sa iya pang may labot-labot, no? Collateral damage lang yung magulang ni Ini Jane Vicara mo. Naman intensyon niya gining alotangon o kung sa labat? Kitiro yung gidya eh. Kitiro yung gidya. O, kati naglalisay man sila kaduaman mo sa magulang sa napatay ni. Siguro ti amundo yung nakita niya guro gintiro ang manghodya. Nag-react ang magulang ti sa kainit sang isa kadaan nga si Alvin Lanza. Tiniro yaman sa 45 caliber pistol action na Brian. Forte. Kagamo to nga after sa incident, binuno yaman ang kagalingon niya. Actually, may ate pero siya ganang katiroon man tani ni Alvin Lanza ang kagalingon niya mo. Balik kay na balang 45 action Brian. Oy, do pilalang balay, duwak bilog, tatlo? Ang bala, 4 ka bilog, pero may nag-jump action na Brian. Wala maglupok, tapos sa tiro sa tuwa. Ginatay na tiroon man tani
kagulingon niya, gali kiti way na bala. Muto nagdalagan sa likod to na yun sa budiga. Nangita ko chilo, kag binuno yaman ayas sa kagulingon, Action Brian. Swerte. Ano ning compound? Yun, may gwardiya Action Eric, no? Way ni kwardiya, Action Brian. Way ni kwardiya, gali kiti mo nabla, sobra mga salik kiti, dara man nagobra magulang ni Inijin di Karaman mo. Ining si Inijin di Kara, dara man sa una gobra. Kali kagin pahalin ni siya sang iya sini amo upod kay Alvin Lansa. Sa uli si Alvin Lansa kumuha on call man sa mekaniko. Gin balik niya si Alvin Lansa sa amo ya. Ining si Inijin na di Kara nga nobyaya na may iba naman niyang ginobrahan, Action Brian. Pero ang magulang yan ni Inijin di Kara na si Amy di Kara, mahilom dra niya gobra sa ginobrahan man ni Alvin Lansa, Action Brian. Swerte. Ang kaso karon ginapalo up din sa pulis naton kaginaulat na lang ni Bonilla ang desisyon sa pamilya asto sa papasaka sang kaso kag most probably sa Lunes maka-establish din sila sa papasaka sang kaso nga double murder batok sa kay Alvin Lansa kara gihapon dira ginabulong sa may Milso de Calward sang Corazon Ocsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Nagbasko kang ulan. Grabe. Purting ulan sa bong. Oo, nagbasko kang ulan, no? Kahagunos, agi mo di. Oo, ginabupo lang ang... So, pariyo man sang pagbaha sang pagnominado sa Action Radio. Gani. Mabuti, congratulations, Action Radio. Congratulations sa aton tanan kag sa mga nagapamati, Oo, mga listener ta mo na nag-nominate sa aton. Kaya kung wala ini sa ila, huwag makita Action Brian. Host o good Action Radio. Sa mga report naton, gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa Action. Action Eric, pagpanag report sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Eric, magbanwat ya mo na gugma ang nagtulod according sa investigation sang PNP kun nga ginluthang ni lalaki si babaye kag nadala sa pang-utod sang babaye. Action Firing Line. Pero tinoti di naton di mo bla may explicar bla gakatabo lang ni Action Oliver sa mga movies lang mo, no? Nga kun gugma ikaw grabing luyag mo gakalabot sa punto ya nga gapanginmatay ka patyon mo siya, nablang sa mga kinaliyeb ng istorya nga mapuslan ka naman lang sa iban, may pang mapuslan ka sang duta. Hindi ina manami, no? Kung palangga mo ginman, according sa iban, kung palangga mo ang isa katawo, let go mo siya. Meaning, pabayaan mo siya kung sinogib lang mangin banaya or mangin asawa ya pilag adlaw. Kung palangga mo siya. Di pero may lain man niya nga meaning ang pagpalangga mo. Mayara pa palangga, ihatag po sa ibang kundi lagson mo siya. Damo na vlog, aling kiti, lain ang nakadtuan niya, nagkadto iya sa Pinatyanay. Diaryo, pag kagwa iya sini sa hospital, sining suspect, diretso gani siya sa prisuan gid, double murder ang kaso iyo. Murder iya, wala na, durog mo pang iti pinangluthang yun yung mag-utod nun sa babae. Action Firing Line. Ay, grabe, basta gugma magtukar mga action, bahala ng buwas. Action Firing Line. Teka mo, dira magulugugma, binli nyo man sa pila ka porsyento ang inyo sining kaugalingon, no? Ang inyo sining kaugalingon. Munang tawag naton ganing, kung may problema, iinom nyo lang, no? Isa ka botilya nga junior o kung senior da. Pagkaaga, ibubog ka dula problema mo. Lingaw-lingaw kada abi ano sitwasyon. Di nagdala sa punto panginmatay kay ay mabudlay ina katama nga problema. Action Firing Line. Ang mga balita ni Action Eric magbano ang mag-aksyon ginadulong gid sa aton sang Firing Line. pwede nyo ni mabakal sa mga
Sige, no? Ang aton sini pagbalik karon digidugay, try naton nga malabot lo section John Diaz regarding ini sa nagluntad kay nang preskon sang union sa Bacolod City Water District. Kung anong natabo dito kuno may pirmahan na ito sang joint venture sang Basiwa kag Prime Water, may reklamo ding union kag daw may mga pitik pa disla sa mga opisyal sang gobyerno sa Bacolod. Action firing line. Kag iban pa nga balita karon na check taman si Action Marlon hinabiya karon digidugay. No, gikan sa Kapitolyo Provincial ining Provincial Hospital sa Bacolod o Negros nga temporaryo i-close man bangod nga may ara sang doktor nga nagpakita man si simptoma ang COVID-19. Action firing line. Pagbalik ta karon dugay-dugay, standby lang kamo da. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mayang gabi kay Romy Agsam. Jan dumami, Japan din dumami. Oy, paghalong lang kita, no? Ronald Pasericalde nakatutok man. Roth Kuzawa. Sir Brian, keep safe na lang sa inyo tanan ng Rosanon. Salamat, gid. Niel Rode, opportunities don't happen, ano? You create them, invest, and profit. Ay, doon negosyo na. I'm sorry, doon ko ginabasa. Si Roth Kuzawa, greet lang mga pamangkin yan, ano? Mga paangkin kuda sa Eroreco, Mandalagan. Yes, salamat, gid. Vicente Bobby Tampos, Aileen Mijares, Araman, Roth, nabasa ko na kina. Si Rek naman, Eric Soho Asyado. Good evening, Sombray. Monitor ko direa sa Quezon City, Metro Manila. Ginatamyaw ko si Day Eden, Kanyada, Koliao, Titing, Kanyada, kag Pipay, dira sa Barangay Pandanon, Silos, Morsya, kag dula ka family sa Barangay Amayko. Salamat, gid. Si Angeline Pahon Tining, Araman, Dorita Fidel. Good evening, Action Bry. Shout out lang kay Susan Alabanzas. Always good ga monitor. Salamat. Bakhiba, BCGEU. Happy listening sa Salvacion Family sang East Homes 1. Salamat. Joy Angeli Marie, nagatutok man. Motoy Bibi, Estrella JP Lama, may gabi Action Bry or Sir Bry. May shooting incident ho, Porok BM Takoling. Yes, na-report na namon ga. Thank you, get. Sila ni Tolentino, good evening, Action Brian. Monitor kami sa ni Baby Renz ko na. Mark Pico, good evening, Action Brian. Watch from Doha, Qatar. Teresa Ramirez Birona, good evening, Action Brian. Watching from Alihis, keep safe. Si Novi Valencia Sobaldo, Action Brian. Monitor kami ni Barangay Family. Diri sa Barangay Family Sobaldo. Okay, nalawag ko na. Si North Salvador, good evening, Action Brian. Greet ko lang Salvador kag Perolino family sang Hinigaran. Thanks and God bless. Keep safe. Almira Lim Malazarte, Rose Guevara, nagalantaw subong sa Alabang, Muntinlupa. Si Manjo Arnijo Araman, kay Tolico, good evening, Action Brian. Monitor lang kami diri sa imo sa Purok Pag-asa, Barangay Estefania. Ginatamyaw kuman gali si Jody kag Darwin Madamisila. Always gapamati. Salamat, God bless. Si Maria May Fajardo, good evening, Action Brian. Greet lang da sa akon lula nga si Susana Castillo sang Barangay Saisa. Bilen Salao, good evening, Action Brian. Taga-monitor lang kami sa Barangay Tangoba. Si Ana Madrigos Rob, no audio, sir. Ara. Kent Bulakha Juaniza, Action Brian, monitor kami Barangay Handumanan. Si Manny Olvido nga Nantauman, Sara Escuban. Si Martin Aliling Araman, Ana Mandrigos Rob. Si Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan, naga-monitor. Jo Marie Balge. Balikan kong iban karon na sa aton sila nga pagpangalagad, mga kaksyon. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo
Naghimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:31 na. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, life extension, vitamin D3 mga kaksyon, ginaindurso ginaton sa inyo, pampabakod sang inyo immune system. May araman sang life extension coffee mix mga kaksyon, ining kapeng pinakauna nga may ara sang vitamin D3, ano? Nga mabakal na subong bisan dili nga botika man diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ante sa report ni Action Marlon, hinabiya may gabi lang sa kayo si Mongcal Torilla. Jo Marie Palge Araman or Balge, Balges Itiri wait watching yanan taxi driver. Salamat gid no. Alright. Great ko no si Nonoy Manga. Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor man. Salamat, God bless dira. Si Pearl Sally Panes, good evening Sir Brian, watching from Taiwan. Salamat dira sa inyo. Si Lorsky Flores naman yan, good evening. Action Bright, Tamiao Family Biligorio Flores Fuentes sa DSB. Nagtamiao lang, Laura Del Biligorio. Thanks and God bless Action Radio. Salamat. Si Manong Iderica Porto, OTTG Taxi, yung Christine Taxi, nakatutok man. Si Sir Dennis Richard Tibor Roma, patas kag balansi matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. So ulado yun aton nga kuano, nga aton kanta din no. Si Nene naman niya Inventor Aruza nakatutok man. Ronald Pasiricalde, monitor lang kuno si Nel Villanueva. Salamat. Zaldi Mongcal Hiroy Araman. Tobias Nets, Leonard Siscar Untal. Action Bright, great lang people of Magalion, especially sa family Untal. Haren kay Leonard Untal. Last 8:34. Porting reklamo naman subong sa mga kauturan naton nga taga Barangay Felisa sa Tagtaganay isang sapda ho.
Kadabo, kuno sang ngaway nakabaton, kanang kalabasa, nagkali sa ulan sang linyahanay. Action firing line. Hay, nako nga suro sap-sap nga ini daw ka pigado gid sa pag-organize, no? Ang sistema sa pagpanagtag nga daw ka lilibog nga ahaw. Action firing line. Kay sa tiyon sang eleksyon gani, duway man problemang tagtaganay, 1,500. Duway man gamo. Pero kung ining 6,000 subo nga para sa mga pigado, kadamo gid problema. Action Brian Morden. Action firing line. This time, kontang balita with Action Marlon Henovia, gikan sa Kapitolyo Provincial mga ka-aksyon. Provincial Capital reports. Ang mga balita na Action la Marlon sa probinsya sang Negros Occidental subong iyang adlaw, ini may connection ini, no? Ini may connection ini sa daligid lang, ano? May gatex sa aton, bikuno sa dokakululba, ansang palayag ni kuano, familyaran. DSWD na nawagan sa mga SAP beneficiaries nga hindi pag-ibutang sa risgo ang ikaayong lawas. Bauti diris bakulo do no natama nagid ka risgo to. Sige, ang detalye sa ni Action Marlon may gabi. Action na baray mayong gabi may ara lamang sa importanteng panugyan kag pag-apihibalo ang Department of Social Welfare and Development kon DSWD sa Region 6 sa saring mga nagabaton sang ayuda halin sa social amelioration nga programa o kung SAP sang gobyerno. Ini matapos nga may pila ka mga insidente nga nagaluntad sa diin ang magabaton kung tani sang ayuda ang nadiskrasya labi na ining may mga edad o kung mga tigulang kag nagabatsyag sang balatian. Suro kay DSWD Regional Director Maria Evelyn Macapobre. Wala ginapilit sang DSWD nga magpadulong gid sa mga distribution o kon na payout center ang ining may mga edad na o kon mga senior citizens pati na ang mga iban pa nga nagabatsyag sa nga balatian kag may mahuyang nang resistensya kundi pwede man amang ini nga makaayo kag makasugo sang miyembro sang ila sa di pamilya basta ang lanseri nalakip sa ila nasulat sa SAC o kon Social Amelioration Forms. Dugang pa ni Makapore nga pananglit nga waigid sang representante ang pamilya nga pwede maayo nga magkuha sang sining ayuda. Ang DSWD ang may-ara sa kanatawag nga door-to-door payout o kon pagkanto personal dolong sang ayuda sa balay sang benepisyaryo. Maduduban nga santong Mayo 1 sa Barangay Tagob nga Gym, may-ara sang 84 anyos nga si Gualberto Hurtado Sr. ang ginbawian sang kabuhi samtang nagahulat sang iya sa nga ayuda kag ginapatihan nga nagka-collapse. Nagligad nga Hulyo 23 sa bahin naman sang Barangay Villamonte nga payout center, may isaman ka 87 anyos nga si Aurelia Magbanwa sa nga Purok Sabis Villamonte ang napatay man samtang manukuha man sang iya sari nga ayuda. Nabaluan nga sa mga adlaw dari sa may Bacolod City ang SAP distribution gin patigayon sa Barangay Bata, Granada, Felisa, Mandalagan kag Barangay Vista Alegre. Hindi po kailangan para sa mga senior citizens at mga immunocompromised individuals na benepisyaryo ng SAP na kayo mismo ang lalabas para kukunin ang inyong SAP. Kasi po, gusto nating maiwasan na hindi ma-expose yung ating mga matatanda dahil syempre mahina na yung kanilang resistensya. Kung ikaw naman ay walang representante, huwag niyo yung pumilit na magkadto sang distribution points. Dahil nakita niyo naman sang video natin na pwede naming ihatid o yung tinatawag natin na door-to-door payout. No. Siyempre, hindi lang magkasabay kasi kung ang ating teller ato pa sa distribution center, hindi naman siya po pwede na at the same time, sa samang oras ay magkadto sa inyo. Usually, ang ginagawa na pagkatapos doon sa grupo sang maramihan, saka pa lang sila magpunta doon bahay-bahay doon sa mga matatanda at iba pang mga immunocompromised.
Magluwas sa bayara man sang ginahimo ang DSWD nga sa payout para sa mga left out families, hindi lamang diri sa Bacolod City kundi sa iban pa nga mga lugar sa bugos nga Western Visayas. Amaning nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hidoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon na Mar. Tama na itong problema, Tod, no? Amaning tagtaganay nga diri sa Bacolod, duwagi dyan nagkalamatay na sinimo. Ang first nga tranche to sa Barangay Tangob may napatay. Bangod sang tulo tagtag nga ini. Pagka duha subo nga tagtag sa Villamonte may napatay man. Ay way napatay sa COVID-19 kuno napatay sang kasagi ka pila-pila. Galing kami mga kapitan to Aksyon Oliver nga interview to Dibla. Ginapangambalan ko nun yung mga may mga edad niya nga pulit na lang kamuto kay dulong lang. Bawa sabat pa ko may mga edad nga kaya lang ni namon. Aksyon Firing Line. Pasaway man sila nung isa. Hindi ta magpasaway. No? Hindi ta magpasaway kiti mabutang niya sa risgo kag ital-ital ang aton sini kabuhi. Ya? Kamay pa nga hindi na ni madugangan pa nga problema. Galing kiti. Amo nang hambal naton, ining si COVID-19, way pagiti kabalo kon hasta san o ini siya. No? So, hasta mintras nga ari ini siya, ang aton gobyerno nagahimo sang tikang kung paano makahatag sang ayuda. Kung mag-inamo kita sa pirmi nga pilahay, wala man gani isang social distancing nga katabo dala kon ka isa, wala sang face mask ang iban, ka mga dungol bla, no? Hasta san-o ni siya nga mag-amo-amo na lang kita ni kay si COVID-19, hindi ini madula kung nagatinapik-tapik mo da. Action Firing Line. Why man ko gahambal nga may COVID-19 kamuda, pero hindi ta mapaktan abing sitwasyon no? Hindi ta mapaktan, kita mo sa Barangay Banago to panday ganito ho. Kung din to siya naka pang-obra sang puloyan, di niya to napulot si COVID-19 iya, napatay, tapos may nalatnan siya nga 3C pag-ijak bilog. Action Firing Line. Ina panday. Sino naka-close contact ya sini? Kisya pa lang isa ganing nga pamanday, sinong na istorya, gibi kadamo sang tao na tubang ya sini. Inayang gapila, protes pagkadamo. Ngan, dapat i-address na isang aton sini nga DSWD, aton gobyerno, kung paano tani panagtag nga wala na sang involved pa wala nga magpadulong sa mga vinyos blahaw. Action Firing Line. Isa lang ka example, kusuliton ko di, ang basiwa kag Seneco gani, makapanagtag ba nisla gani bill balay-balay, nga tanan-tanan kita diri ginatagtagan kay hindi man nga ginaselect lang ng halatagan. Aksyon Oliver na maapod man nilahaw talalapod man. Action Firing Line. Tinga hindi tiya mahimo ni kada barangay ya. Abi sa kada barangay da may mga purok president kamo da. Purok president i-monitor ng tao ho. Ariyo kwa ading isa ni ka halin sa taga DSWD, DSSD ari dal aning isa ka tawo. Pilang imo halatagan da isa ka gatos. Kundi sila lang to yung isa ka gatos to naglinyahan na, hindi kayo padunganon mo sa isa ka vinyo, pila ka libo-libo, Action Brian Morden. Action Firing Line. Dito kapos malang nino, nga do ka pabudlayan, tagid ka galingon ta, no? May nagkalamatay pa. So kabay pang hindi ni madugangan pa. Las 8:43. Action Firing Line. Pagbalik ta karon balikan tang patrol. Ang aton sinita ni interview sa Basiwa, do maalang-alang ta, no? Kay actually, siya nagligad pa kung adlaw nag-contact man sa taga Prime Water, gapangita kita sang tao nga may istorya gida sila, may numero na kita diri, pero medyo mabulo-budlay pa. Action Firing Line. Kaya muna silang upod sang Basiwa, subo nga mag-upgrade kuno sang Basiwa diri para makasupply sang may ayad sa Bacolod, tilang tawon tayo. Action Firing Line. Pagbalik ta karon balikan tang patrol sa ning shooting incident. Kay ang shooting incident sa mga gabi, isa patay, 3 galiya ang pilason. Action Firing Line. In short, 4 taran ka mga persona ang pinangluthang sa mga gabi. Pero ito kabalo kung pinangluthang ginang ibandi or nagkala sa labat sa mga nagtalala nga mga bala nga ini. Subong padayon pang investigation sang kapulisan pero dungagan tani pagbalik ta dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
siyang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ang may tisima ka-aksyon kag sumuman ang Zanton Plus Herbal Capsule. Maring mayong mga suplemento man sa lawas na may tisima nga ka-aksyon. Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Balikan tabing patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa Sinimatanion, update kita aksyon dyan. Bray, aksyon ba nakarga na sa funeraria? Ang aksyon ba ining nga napatay sa shooting incident kinaluntad sa nikilamang gabi. Adres area sa Purok BM, Barangay Tacoling, Surad siyang Bacolod. Actually, kina-check pa naton kay may report nga nakasulod rin. Hindi lang isa ang napatay.
ang isa ko na mahimo ngiging bawian sa kibuhi samtang ginabulok sa ospital. Uy. Pero ina for confirmation pa action dry kay nabaluan wala lang po sa dead on the spot rin sa area yung kining isa ka lalaki may 2 or 3 ka iban pa nga naulamid sa suspect incident nga naguntad. Ang 2 diri mag-amay sila action dry, no? Uy. So 3 ang injured based on the latest information, isa ang patay action dry sa suspect incident. Pero for confirmation para nakaroon. Ang sa initial na tontri nga pagpamusisa sa lugar mismo, ang natabo initially ang biktima nga napatay dari lamang ini sa action dry kay sa may tagtiya ka sangki, no? Kasi rin mismo na kuntad ining shooting incident action dry. Action dyan, may video sa or mga pictures, may akita daw. Pictures of action dry. Dulong. Amay action dry. Sige. Matapos na nakatubas sa armas. Wala na armas na, tumas na, nakabalik na. Parang dakan tumasako, ano mo ito nakagabot siya. Igo dahil si Noel, si Juan, si Jo. May ito, bayaw ya. Ang bata ko kaway ito na ako makuha, kaya pag mong ano na, ako siya nagwagi pag abot. Gindakop na siyang Juan, siyang guro, gindakop na grocery dito yun, Noel, kung isimat siya doa. Pira na yun. Kalukot sila siya. Yung nagpasipay na sa glit. Oo. Pero ang sitlo man ang tabo, ano nga tabo? Gano'n sila datay? Gaya nung kami tumasya. Ang tumasya na? Oo. And then, ano to yun? Pag inuwa mo na kasi Noel na lagi, nagkadrop sa Rico, sa Ibayaw. Okay. Pagkato sa Ibayaw, nagkwanda, nagbalik. Noel may dala na nga binangon. Ano na rin? Wala ko kabalo, silang ang ginawayan na 2 na yan. Gusto din mo, wala rin labot ang bata. Wala na yan. Kung di mo pagkakaroon ng pilito, hindi na mag-inom. Dahil na bisyo. Nagbalik si Noel, may dala na yung binangon. Tapos wala kabalo, nga si Thomas, may harap. Oo, may 45 na ito, nagkuantong daan sila balay. So, antes na nagsugod, ang ininom, nakapasta, nakapiparami. Wala pa. Nagbalik na lang siyang tuli, siyang balik. Pero ito si Noel na kasi itong kasuway, nagkuha ya, parang ito ya. Ano ba mas ito? 45 to. Dahil meaning, sa pangga, nag-isang ka mo, may tiyempo nga napauli kung sa nagparma, si Tomas. Tigano pa mo. Tapos patagi si Noel, wala ka balong may natabo, nagbalik saya. Nagbalik si Noel, ubong saya. Tinom na. May kukusyo na gano'n. May tima-tima na alas 2. Ay, pagkabot ni Noel, may kumusol na dito mo nga ilinan, nasa ibang ginainan o wala na? Ulit na. Ano lang, gold killer yun? Oo, gold killer to. Yung nagbuwan na kayo, buwan na nga si Kwan. Sa desay? Oo, kaya mag-inapo. May bunoy na tayo, akong inapo, man. Hindi. Napatay na yung ginanaya na ating armas. Okay. Hindi nagdalagan, tumasakon. Okay. So, Janggete, pinariro, kung balong bata ko. Si Noel, ano mo si Noel? Mga umigo ko man na tanan. So, ano mo ni tayo? Sukuling ito, mas tayo? Igo man. Bali, ang bata, mula ka balong nga rin sagwa na ulamit sila. Oo, ay ko balong. Sino ko prang bata mo? Si Globe. Ano, Brian tayo? Siya, kung nasa Globe. Si Tomas, sino, Brian eh? Ngayon, kanaya nang sa Traxton da sa may kono. Trackline. Si Panya Noel. Noel ya, da siya bugado. Si Noel, tayo person man to, nagkatay ko. Pero ang duwan niya tayo kay Ivan, pag hindi nagtiruhan niya ulamit, pag hindi ano na sa ya. Di kayo mga grupo na namon tanan mga bata ko, mga grupo ng bata ko. Balik ka, araman na sila? Oo, naginabot mga araw ng bata ko nung sinunod sila. Okay. Sino yun ang apelido nyo? Valencia. Dahil sa amo na oras na mo kamo giinom? Wala kami hika mo. Wala hika man inom? Ni Tom talaga? Wala kami. Mayo ba storya na? Oo, nga ginamot na kami duwa kayo ng bata ko, ginamot kami dala ng migaya. Oo. Kaya mo tayo, wala ko balaw itong ila itong kunan. Sila na ito siya kata mo ni? 20 na siyang ligal na semana. Ligal na semana na birthday? At ibot silingon niya, kung ibo ko lang tao, do na-accident. Nag-accident lang to. Si Tomas, walang ano? Napasinsya sa akon. Pala yung storya na ipakamang sa lagyo. Tiglagan siya mo. Oo. Para na ubalita mo si Noel to, patay man? Patay ko na to. Si Noel patay? Wala mo, balo to. Patay. Ano nga? Anong anan mo ganito? Patricio ano tayo? Suspinye. Ano nga kabata mo niya? Gedmar, Suspinye. Wala na sa pamilya ta. Ano buot nilo? Wala na ginom niya kung ito pagkakaroon niya, hindi ka na maginom. Sa bigayaw? Bigayaw. Hindi ka ginaw, wala sa inom diya. Why? Nagwa lang siya gilino. Nagkambag sa wala. Wala. Eh, nagraga na ito kurong ko ayaw siya.
Pagpulis na gabon? Okay. Kung sa Ligaya, gabon? Grabe, Patricio. Tay, tingkog. Tay, na tay? 48. Livino. Tupas Livino. So, kaya natin tayo may mga tao dito ba? Wala. Kamo lang gidre. So, mo to si Patricio Action Bright. Bali, amay ni siya sang patay da subong. Yes, no? Tapos may isang agin mention siya nga daw, patay man to, di man to na to sure pa. Sino to siya? Ano ya to? Si Noel. Ano plito ni Noel natay? Ano ya to? Ano mo na siya? Grupo, amigo ko lang. Barkada. Divino. Noel Divino. Ano yan? Valencia. Noel Valencia. Taga-dari man na siya? Malayil ko daw. PM, grupo mo lang. Ano may timatima na ni sila da? Ano man? Kung silingon, Tatay Patricio, si Noel Valencia, kag si Tomas Lovino, may problema. Kung wala ko balo sila nga duwa na kung ano nilang nangayan. Portiba. Okay. Then, morning nga lang ko rasa mo, no? Okay, so si Patricio, no? Awan ni Amay. Check na to naman, Anay, kay at large nagpalagyo ining si Tomas. I-check natin, Abi, kung may ara na investigation ang aton mismo mga kapulisan, no? Sa police station number 6 Action Bray. Anyway, ina-portrait natin si Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa police station number 6, no? Kung narito sa may area. Karang gabi, kaya information, ari diri siya. Pero as of this time though, natin makita niya aware about action na Brian. Well, anyway, kaya mo to ang statement sa ning amay mismo niya, no? Sa nga napatay diri nga ang suspetsado at sa palagyo nagapangayo pa inikaw sang pasensya action na Brian sa iya man mismong amay. Kaya mo na, ang investigation karon sa Station 6, bantayan na lang sa aton mga aksyon diri sa Gapon sa pila kami sa Public Affairs Program sa Action Night Patrol. Ilive natin karon si Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Station 6 Action Drive. Ang update report gikan diri mismo sa Gapon sa area sa Purok BM, Barangay Takuling, Surad sang Bacolod sa shooting incident nga nagluntad karon ginamang nga gabi. Balita gikan sa patrol paglibot sa Bacolod Action Jandy, so nasabot na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Salamat Aksyon Jan Patrol. Update sa ring shooting incident na check na ton kay kinahambal na ton isa patay 3 pilason. Pero kung pamatian tang interview sa amay sining napatay nga isa, may isa pagid nga gina-travel kunodo na dulaan man to kag ginbawian man sang kabuhi. Pero ina subject for confirmation pa. So kung matuod ini nga palayag sang interview inaton bago gilamang, buti duwa naman ang disgrasya sa Barangay Takuling. Action Firing Line! Ay na, no, 2 pilason. O, kamay pa nga ini tanan na inilagid pa sigurado ang palayag sang gin-interview ha. Pero ang confirm nga patay gini subong niya nakitaan sa area, isa. Action Firing Line! Ay, nanong nga sistema. Sige, way pang investigation kung ano ganang pinaka-motibo sini, bantayan karon labi na ganang investigation sa kapulisan diri gyapon sa Action Radio. Action Firing Line! Si Mi Saison, naga-monitor subong, naga-monitor sa Kuwait, kuha niya lang kuno, tamyaw yang na neglosaron kag Bacolod noon, kag iban pa si Haber Al-Ali kuno sang Kuwait ini. Vic Ian Villalba sa San Enrique Araman, Jane Fontanilla, salamat gid. Si Madam Eden Katiempo, salamat gid. Fidel Togle Ortega Araman, Jane Salvador Bilnas, nagalantaw subong sa Barangay Felisa. Kumusta mo da tapos ng tagtanganay da? Tapos ng pabasa nyo da? Action Firing Line! Si John Michael Samiliano, good evening Action Radio, watching here sa Barangay 5, Isabela Negros Occidental. And araman si Rosemary Canto Tolosa, no? Election gani, wala na lista. Budget man, husto. Basta, ibang ni katindog na skilidalan nga, hindi gilit taga-dira nga butanti, tagaan pa mo. Ay, sus ko, pero subong, yawan kay mo kapalista. Yawan kay mo ka hulat. Kung saan ka tagaan. Damo na, bla? Action Firing Line! Lain kay man ang panagtag halin sa bulsa, sang sa halin sa kaban sang gobyerno mo.
Pero kung kaysa ning halin sa bulsa, halin man na sa kaban sa gobyerno. Action firing line. Ay, sus ko. Mayang gabi lang sa kay Jose, kung ano, Ispilita, nagamonitor si Matinion, si Apo ni Isyo kuno, araman, na tamyaw lang kuno, si Nanay Lourdes nga nagapiyong-piyong samtang pamati. Bago pa si matulugan kanay. Lilia Taton sa Gardenville, Araman, Christian Roa, si Ramona Azero, Malupet, Araman, si, okay, ang, ano ni magbasa sa inyo, Bakjiba, BCGU, daw sa Bacolod, di mo na, happy birthday lang ko kay Mr. Rex, really, stay healthy and more birthdays to come. Salamat. Rosario Alayon Perez, salamat man sa Pampanga. Liberty Biniten Ubaldo, mayang gabi Action Brian, ginatamya lang ko ng Biniten Ubaldo family sang Barangay Mansilingan. Kulabo sa kita sa oras sa aton sa pagpangalagad. Action firing line. Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Team, mga ka-aksyon, ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gina. Magkilibati ta Lunes sa mamagyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.